Aton pangamuyoon ang Oratio Imperata sa pagluwas sa kalamidad. Sa ngalan sang Amay, kag sang Anak, kag sang Espiritu Santo. Amen. O makagagahom nga Amay, giatibong namon ang amon mga tagipusoon sa imo. Para sa pagpasalamat sang katahom, sang tinuga nga kami kabahin man, para sa imo padayon nga paghatag sa amon mga kinahanglanon, kag para sa imo kaalam nga nagagiya sa pagpangalakaton sang kalibutan. Ginaako namon ang mga kasalanan batok sa imo kag sa iban nga tinuga, nangin indi kami maayo nga manugtatap sang kalibutan. Wala namon lubos nga nahangpan ang imo sugo sa pagsakop sang kalibutan. Ginapaantos namon ang amon palibot bangod sang amon kasaypanan, kag karon amon man ginaani ang bunga sang amon pag-abusar kag walay kahilabtanan. Ang pagginot sang kalibutan nag-abot na, ang mga bagyo, baha, paglupok sang bulkan, kag iban pang nga natural nga kalamidad nagakaratabo na sa madamo nga beses kag tinion. Nagadangop kami sa imo, o may gugmaon nga Amay, kag nagapangayo sang kapatawaran sang amon mga sala. Ginapangayo namon nga kami ang amon mga pinalangga kag tanan namon nga kinabudlayan maluwas sa tanan nga katalagman sang mga kalamidad, natural man o tawhanon. Nagaampo kami sa imo nga buyukon mo kami sa pagtubo agud mangin responsable nga manugtatap sang imo tinuga kag maalwan nga mga utod sa mga nagakinahanglan. Amen. Nuestra Señora de la Candelaria kag Santa Isabel de Hungria, igampo ninyo kami. Sa ngalan sang Amay, kag sang Anak, kag sang Espiritu Santo. Amen.